Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Isa ka adlaw matapos ang encounter sa Karabalan sa Himamaylan, padayon sa gihapon ang pag-evacuate sa mga pumuluyo. As of 12 noon, naglabot na sa 200 tanan ka mga pamilya ang yara sa evacuation center. May report si Romeo Subaldo. Ang iniga sunod-sunod nga bayluhan ay isang lupok ang nagpukaw sa mga residente sa Barangay Karabalan sa Himamaylan City. Ginrecord ini sa isa sa mga residente sa lugar. Nagingkwentruhan ay ang Army kag NPA sa sitio Sigang. Ini ang rason kung nga may mga residente nga nagbiya sa ilang mga balay. Pagkahapon, liwat nga may isa na naman kay enkwentro nga natabo. Sunod sa mga residente, daw may linog lang kada may makusog nga lupok. Kusog ang... Sa linog ganit kung magpalupok sa kanyon. Mga lasay si Gabi gitulok pa na yan. Kagapon sang hapon. Ang iban nga mga balay, wala na sang tawo, nakakandado, wala pa mapatay ang suga. May mga hampanganan pa sang kabataan nga nalipatan sa ugsaran kag wala na mahimos. Diri sa may barangay Karabalan proper, may pila ka mga checkpoint ani maagyan natin ka makasulod sa sining area. Diri sa likod ng dampi ang natabuan sang encounter sang kahapon. Pero mga salakyan kutob lang diri, hindi ka nakalapaw sa checkpoint. Pwede ka kagwa pero hindi ka kasulod dito. Ginapili lamang ang mga pumuluyo nga pwede magsulod. Ang iban, nag-check lang sila ng mga kasapatan. Pero ang mga hindi residente, hindi pwede kasulod sa lugar. Kainas ang aga, may mga Black Hawk aircraft nga nagalibot sa area para malantaw ang sitwasyon sa lugar. Ganis ang Daynilda Gutierrez kag iya nga mga pamilya kag kaingod balay, nagbiya nagikan sa ilang balay bisan pag ginabudlayan sa paglakat. Lakat man galing kay ko hindi ko kalakat lawig nga preslakton ko gid nga lawig. Tamo na wala ka kagapon na evacuate nga gaw. Hindi kami kakuan kasi sa surod doon kami mo tiway man kami sakyan. Sabda ka na nakabutog ako nabilin anong bati ano lang tanan nga katabo? Hindi na ginugtok. Pero kag bati mo ni lupo ano nag gabi kag mga muyo nga ngayo bulig kay Lord. Bata kag mga tigulang ang unod sa evacuation center sang syudad. Si Jeneline Rosalim nagasaramihay kung kag patiti sang iya ikapulo nga anak. Nagapananakit pang iyang mga batiis ang dalagan kahapon matapos mabatian ang nilupok. Nagatrabaho sila sa kampo sa natabo ang encounter. Kung bata, pulo na kabilog. Kapulo ko niyo. Ikapulo mo nga bata? Oo, puro pagkagmay. Paano mo sila natipon ng pulo ka bata? Huwag ko pa, sa ngaga pa lang yan, din panipon ko na sila. Oo. Kagin pa, tinira na sa balay. Ginatinguan sa mga taga-DSSD nga malipatan sa mga kabataan ang natabo. May ginahimo sila nga debriefing sa evacuation center. Nabuot na bata, nagalap kay Papa God. Okay, got your hands. May kapin si 200 tanan ka mga pamilya ang nag-evacuate bangod sang encounter. Ang iban, ginpili nga magtinira sa ilan na lang ang mga himata. Si Leonardo Masan, ginakuyaban na lang sa sulod sang salakyan sang DRRMO tungod nagalain ang pamatsag. Sa ila sila nga himata sa binalbagan temporaryo nga magasaylo anay. Bangod sang encounter, suspendido until further notice ang klase sa Barangay Payaw kag Biaw sa binalbagan kag Karabalan kag Kabadyangan sa Himamaylan City. Pati negosyo sagwa sa mga eskwelahan apektado. Patag ni Mayor Raymond Tongson as of press time, wala sa maging report nga napatay sa encounter. Nagapanawagan siya sa pangamuyo kag kooperasyon gikan sa mga pumuluyo. Wala sang official statement coming from the military and sa amon man nga may collateral damage, may napatay, wala gid as of today no, as of this minute no. Pero amon ginambal ko, we will have to wait for their final information. Ang kagang ako nang gina-appeal na lang anay sa tanan nga mapumuluyo sa Himamaylan, number one of course prayers kid no. We are doing our best. Rest assured nga the government is on top of this. We are just coordinating properly with the Philippine Army. That's why nga hindi nyo makitaan ang full visibility sa government. Kaya tungod may ginhalungan kita nga ongoing operations. May mga relief goods nga ginpanagtag ang syudad sa mga evacuees. Bisan kay inasang udto, may mga nagabiya sa gihapon sa ilang mga balay para hindi maipit sa inaway sa tunga sa mga rebelde kag army.